Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Mayong hapon sa itong sini mga palangka ng mga tagpalamati. Ay inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Apo naman ninyo sa Martes nga edisyon sang This Is My Life. Ay ito man pagpangamusta sa inyo kay Timaulano na nga itong sini panahon. Panyaga na kamudaho. Alauna 36 na pala Tita Wilma. Anyway, magluwas nga nagapangamusta kita sa inyo. Mga musta pagid ako dughang kung ano nang mga plano ninyo. Pero kita nagapalabot sa gihapon sang aton kabalaka sa aton mga kauturan dira sa sur nga bahin sang Negros Occidental. Nga padayon man nga nagapaninguha nga maka-survive. Nagapadayon niya sa pagpaninguha nga malampuwasan nilang adlaw-adlaw ang kakulang sang ilimnon nga tubig kag pagkaon. Sa ila sini mga personal nga kinahanglanon. That's why nga sa apton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa gihapon kami diri sa Aksyon na Radio Bacolod. Pagi sa amon Operation Tulong Task Force, padayon man kami nga nagahingyo sa inyo pero buwas sa kagawon matulak na pagkaituya sa sur nga bahin sa pagpalabot sang mga nabato namon diri nga bulig na halin man sa inyo. So sa mga nagpadala sa sang ila sini mga pagkaon tubig na makilabot gid na sa mga nahulan naton nga mga kauturan. Kag syempre magluwas man sina sa mga nagpadala man pagi sa cash, bakal man sang pwede naton mapanagtag para sa aton mga nahalitan dala sa sur nga bahin sang Negros Occidental. Gani pagi man sa inyo mga radyo, updanay kita sa gihapon. Updanay kita sa programa This Is My Life, Tugtugdak na Stress. Sa inyo mga radyo, 684 or 684 kilohertz. Kag sa mga nagapod sa ito via social media, Facebook Live, at sa Facebook page, sang Action Radio Bacolod 684. Click nyo lang, updanay kita tugtugtak na stress, mabasahan pa ninyo mga updated reports sang Action Radio Bacolod sa Bugos siya nga adlaw. Kag syempre, pwede gyapon kita magka-updanay sa website sa Action Radio Bacolod kay may radio dira nga naka-posting, pinduton nyo na, batian, updanay man kita gihapon, o pwede man sa mga natipon nga mga balita 24 hours a day nga nagakatabo iya lokal, national, dalago nga mga balita international. Sa amon sa new website, pwede gid ka mo maka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Gani, relax lang anay ka mo dira. Nakagkaroon man iyang adlaw, magsiling tapet sa 28 adlaw. Ano gini? Ining Innocence Day. Paamo ka na bala. Innocence Day, ginman subong Tita Wilma. Gani sa nambal na naton. Tik ano kon Innocence Day? Di nabiktima ka mo? Nabiktima ka mo? Or ano? Nagaplano ka mo nga mang biktima? Or kamo ang nabiktima? Amoy na bala. Amoy nang siling nila nga niños di innocentes nga supposedly kag aton man ginapangayo nga hindi na dapat pa nga masulit-sulit sa tagsa kay tuig. Di ba na? Tisino bala ang mga balaan nga mga inosentes. Kung kamo ang nakasimba, nakasimba o kung namati ka mo online, naglanta ka mo sa inyo mga telebisyon, may ara kita mga early masses nga live sa online, di ba na? Bisan sa YouTube, search nyo lang dira live mass na makita ninyo dira sa kagkaroon iya nga adlaw is Feast of Innocence.
Feast of Holy Innocents. Amo ina ang aton man sa simbahan Katolika sa mga Katoliko ina iya. Diba? Magsiling ta adlaw sa mga inosente or Innocents Dating iban na use na sa pagpatalang or pagpanginto-into pagpanginto sa iton sa ni mga kauturan na sa iton iya mga kauturan nga kung kaisa sa mga nagliligad no, sa mga siguro madumdumay na ito mga 15 years ago or 20 years ago na. Abang may ara niya pag adlaw ina sang Innocents Day na gani. Pag Innocents Day na gani, may gulpi lang may mahuni or let's say masirin, no? Masirin ang fire truck, kay may fire call, tawag, gali kay na intulin sila. No, may mga amo sila mga itabo. Ang hindi lang nami nga mga pagpanginto, no? Although nga joke lang na sa aton mga kauturan, ina ba lang magkasakit na gyan, no? Magkasakit nga siling amuni, may nadula sa pamilya si amuni, nadula amuni, sakit ina. But actually, sinon ina ba lang mga balaan nga mga inosentes. Kay kabalo kita, na ini nagakatabo ya pila ka adlaw after mo 24, 25, 26, 27, 28 4 days after nga mabunag si Jesus na ara dira na ang ang hari sang Judea si Haring Herodes na dira na da kabalugin kabalugin kita na nga si Herodes na hadlok iya nga madula sa iya siniposisyon. Mapintas nga klase sang hari kag nahadlok siya nga madulaan siya sang gahom sa pagdumala iya sa Romania. Amotong ginhalinan kasi niya na intuan siya mo. No, ginpatalang siya, gininto siya sang tatlo ka mga wise men. Sang tatlo man ka mga hari. Kay tiga, before sito sang sa may dumduman na ito na sa homily ka mabasahin may naton sa Bible nga ang star nga ina among giya sining tatlo ka mga hari nga sa diin palatandaan ina nga amo ang magagiya sa ila sa lugar sa diin na bunag ang manluluwas or ibunag ang manluluwas. Ti hambal ni Herodes ano ganit ito Wilma kung matawo na gani, kag kung matultulan ninyo siya kundi, pagbalik ninyo maagigid ka mo diri, kay ako man mabisita, di bala? Yes. Pero, syempre, nahibaluan na iya sang tatlo kahari kung ano nga klase sang tao si Herodes. Na, kung ano siya nga klase sang hari. So, ang ginhimo naman sang tatlo iya ka mga hari, sang 3 wise men, wala na sila nagbalik sa ila inagyan, wala na sila let's say nag-agi kay Herodes. Sa kaakig ni Herodes, anong natabo gani? Ba nag-istorya si Tita Wilma? Iistorya ko ginmana, di ba la? Anong ginimo ni Herodes? Ginpapangita niya kag sa uli, sobra naging kaaking, nagwang iya kapintas, kag kasakun, ginmando niya nga pamatsyon ang mga kabataan, especially ang mga lapsag nga nagaedad duha ka bulan pa idalom. Sakto na Tita Wilma, sakto na, di ba? Ginmando iya ginaiya duha ka bulan or duha ka tuig, I think, no? Mga lapsag at maglapsag 2 months, 2 years old and below nga mga kabataan, iya ginpapatay. Tipinsaron mo nga pang gutlan sang liog ang mga bata. Para masiguro niya nga kung natawagin man ang palaabuton nga mangin hari sang Judea, mangin hari sang Romania, wala na akong mapatay. Di gingiyahan naman, ang istorya naman ko, gingiyahan ang palatandaan naman sang anghel ni Michael Archangel, kinahanglan makabiya ang Holy Family, mga nakabing Holy Family sa lugar nga ina kay pagkatapos magsaylo sa ibang nga lugar para maluwas ang bagong bunag nga si Jesus. Di ba la? Yes. Pero subong, ang pamangkod ni Tita Wilma, may Herodes pa wala, siling nila. Adlaw-adlaw tawi, damo gadya Herodes. Damo gadya Herodes sa gihapon. Kay ti sa nasiling man naton, kag sa aton man pag-intyende sa dalagan sang kalibutan, duha lamang kaklase ang tao. Maayo kag hindi maayo, maalwan kag mahingaliton, ano pagid mabuot
kag mapintas nga klase sa mga tao na amo ginaiya may kumbaga na positive and negative sa positive and negative maayo kag hindi maayo dira lang gen may ara nga ginainto kag may ara man nga manuginto ti kun mapatunto ka o mapainto ka ti maintuan ka man di bala yes ay ho sa karon nga panahon sa nahambal na naton since Pasko pa sa gihapon hindi kita magmangindalok para sa aton mga kauturan. Ilabi na sa aton mga kauturan nga nahalita ni Bagyo Udat. Padayon kita, no? May ara kita dira. Pwede pa ka mo makahingagaw iya padala diri sa Action Radio Bacolod sa Operation Tulong Task Force sang inyo dira. Pwede mapaambit sa aton mga kauturan. Dismi sa mga biskwit lang para sa mga kabaitaan or let's say makapahalipay bala sa mga bata. Ha? Bisan paano ila man mabatsyagan subong bisan amo ni amon sitwasyon ay mabatsyagan man namon ang Pasko ay mabatsyagan man namon ang bagong tuig bisan sa gamay lang gid nga bagay na hindi kita mangindalok tubig ilimnon ginakita kinahanglan gito nila kag pagkaon kag ipangamuyo man naton ang madasig nga rehabilitation sa among nga lugar sa among nga mga lugar tanan nga nahalitan iya na pangamuyo naton kag kabay wala na sang mabagyo pa nga magsulod pangabuyon ta sa sini nga tuig antes magtako pa nga tuig 2021 Pwede, lain naman ang 2022 in kaso por kaso mo, di ba la? Yes, importante gid ang magpalanggaan ay kita tanan. Kung may mga nakasala patawaron, kung ikaw nakasala magpangayo man sang kapatawaran. Magpaambit kung may inapaambit kita, hindi kita magdinalok. Hindi lang sa mga material nga bagay, kundi bisan sa atensyon, sang imo concern, yes, kabala ka ba? Napaamo ka na. Di ba lang, Ma'am Elizabeth Maleka Gamala? Yes, okay. Alauna 47, Action Radio, Philippine Standard Time. Ang ato na mga kauturan dira nga nagakinanglan man sa mga preska kag mga matahong mga bulak sa gihapon ara lang sa Johnny and Christine Flower Stand. Nga nahamtang dira sa likod sang Bacolod Bay Center. Pwede ka mo magkatawag, magka-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si Maymay, ara si Tintin nga mag-entertain sang inyo mga pagkinanglan sa mga preska kag mga matahom nga mga Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, Okay, sa ito din mga nakaupo di online. Hi and hello lang, no? Good afternoon. Salamat, Gid. Good afternoon, Tito We. Tamyaw ko family laparan, Labaniego family, Kagasparasya family. Inday ko nilaparan sang pandanon DSB. Na stay safe and God bless. Salamat gid sa imo Inday Connie. Kay Juvie Monares. Salamat man. Inday Ruchel Fulgencio Susana. Mayong hapon, Tito Wilma. Oy, Sir Alex Fuentes, kamusta ikaw? Oh, salamat gid. Thanks for the big heart you sent. Merry Christmas sa imo, Sir Alex Fuentes. Upo siya natin karon nga hapon. Kag si Ma'am Vicky Zamora Fuentes. Mayong hapon lang dira, Ma'am. Ma'am Elizabeth Gamala. Wala nang malaka, ha? Good afternoon, Ma'am Wilma. Keep safe always. May God bless you and keep you more power to ARB. At 52. Siling ni Ma'am Elizabeth niya, yes. Siling niya, good, yes, Ma'am Wilma. Today, as we celebrate the Feast of the Holy Innocents Day, naglumpat siya. Imagine 2 years old below, Herod ordered his men to kill all these kids as retaliation for the 3 wise men who fooled him. Naintuan siya mo, papangitay pa ubo siya ganyan, ma'am, no? But masuwa ang ato niyang baby Jesus na kaluwas. Diba, Georgia Gargasiran, mayong hapon, Action Wilma. Yes, ay raman, nag-upod sa ito, si Ma'am Ana Sinoro. Mayong hapon, Action Tito We. Salamat man sa imo heart, kag ginsend, ma'am. Kag salamat man sa mga nag-share. Kay Remy Ripana Anonas, hindi Remy, mayong hapon lang dira. Kay Martin Gonzalez, yes, mayong hapon man, kag salamat gid. So enough lang na anay, habalikan lang na ni Tito Wilma Dugay-Dugay. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya.
For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kagwala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kagwala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kagwala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kagwala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kagwala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming.
Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang Sa may Hub Street. Sa Elborion family na nang layda mayong hapon sa imo. Kag kay Danilo, of course, kay Nanay Nelly Malati, good afternoon man. Kay Nanay Lina, kag kay Mandubinet mayong hapon. Namel Churita Ferrer, nanang Rebecca, naman ang Rebecca dira sa may Montebello, mayong hapon lang sa imo, kag madamo gid nga salamat. Ma'am Mardina Benares, good
afternoon. Kag kay Ma'am Milagros Maghayan sa Felisa Elementary School, former principal na siya. Kay Rufino Gabinoy, sorry, Sir Rufino, na Sir Rufino Gabino dira sa may Handumanan, sa mga listeners nato dira sa Handumanan mayong hapon man. Kag kay Nining Limbo, ang sakto Nining, kay Nining Mugar dira sa may Purok Limbo sa Bago City, kabla tawe makita ka mo ni Nining, tapos again Nining and more family, kag syempre man sa aton dira mga suki mayong hapon lang sa inyo and Merry Christmas halin man diri sa amon sa Action Radio, sa Punta Taytay da, sa pamilya ni Nanay Mary Segovia, may ara pagid pamilya Alila. Inday Cora, how are you? Good afternoon. Dali lang gid standby kay si Tita Wilma magabasa sang aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga ton sender na dugay man namon chat nga duwa sa Messenger dira sa Iloilo mayong hapon lang dira sa inyo, no? Salamat gid. Ang aton pagabasahon padala ini sang isa na ton katag palamati, ara na siya sa isa ka orphanage, na ara na siya subong sa isa ka orphanage, kag isa man siya dira siya nagdako man, kag subong ara man da siya nagatrabaho, na mayong hapon lang dira sa inmo, kag nagapatawag ini siya kay B-Boy. Gusto niya i-share ang iya sin experience siya, ginaano ko na nga isalot, kay it's about Christmas, abi para sa iya mo, no? Ang mensahe or ang kaundan sa nga sulat nga ginpadala ni B-Boy, nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa tanan, kag Merry Christmas sa mga taga-Action Radio, kag sa nagapamati sa radio, kag ang mga naka-online man. Tita Wilma, gusto ko man i-share ini akon story about Christmas ni Tita. Kabalo man kita nga basta Christmas, damo gid nga mga bagay ang makahatag sa aton happiness. Ilabi na ang mga Christmas lights. Ako gali si B-Boy. Kag para sa akon Tita Wilma, ang pag-ingat-ingat, ingat-ingat ginaya, no? Magsiling guro ingat-ingat ang pagpatay sindi, na pag-ingat-ingat sa mga Christmas lights sa karon, ordinaryo lang gid. Nga kung tutukan mo ang pag-igpat, daw pulos tanan, stars sa aton panulukan. Abi mo hindi ko malikawan nga makayuhom, tungod sa handumanan nga balik sini sa akon pensar. May ara ko friend, Tita, si Amiel. Bata pa kami ni Amiel, may dumduman ko, paborito namon, nga tulukon lang ang amon ginatawag sang una nga igpat-igpat nga mga bituon. Ina mga dekorasyon sa katupad lang namon nga balay kag building sa palibot sang orphanage nga diin kami nagkilalahay kag inupdanay sang magagmay pa kami. Ang pag-on and off sang mga bumbilya, abi mo Tita,
ginahimuan ya kanta. Nga ang kadasigon sang iya paghambal nakadepende man sa pag-ingat, patay kag siga sang mga stars. Kag nami pabalatita haw, makayuhom kagid kang mga kahadlaw, kay pati ako abi mo wala gid niya ginpatawad. Ginhimuan niya ako sang kanta. Galing hindi ko na madumduman gid sang maayo ang lyrics. Nagakalipat pa ako. Ang nagapabilin lang gid sa pensar ko nga gina-idol ko si B-Boy. Abi gani sang iban, playboy siya, pero ang tuod lang bala Tita Wilma, smart siya nga klase sang lalaki. Hilig yagid ang pagkanta sang gagmay pa kami. Ti subong ara siya sa banda. Ako naman, nagsigi man sa akon pag-eskwela, kag natapos ko naman ang akon kurso sa bulig sang scholarship ko. Nalipay ako sa mabalaan ko nga liwat nga nangin active ang gig nila ni Amiel. Ako naman, very busy man sa paghimo sang mga dalag ko. Kag paghimo sang mga lights, ginapormay namon ang mga bulbs, mga suga, para nga mag-igpat-igpat. Kag makwartahan namon, tita. Kung kisagani nag-entra pa sa mga kompetisyon, bisan paano, dako ang mabulig, kay ari diri ang akon talento. Pareho nga peak season para sa amon ang Christmas time. Ilabi na gid ang Christmas Day. Pero subong nagataw ganay gihapon kami para kumustahon ang isa kag isa. Hindi ko siya malimtan, kag ginakabig ko siya nga kabahin sang akon life, kag gapasalamat ako sang friendship namon nga duha ni Amiel. Ina lang ang ma-share ko sa This Is My Life. Merry Christmas, kid, sa tanan nga staff sang Action Radio Bacolod. Salamat, tita, kung mabasahan mo on air ang akon message sa imo. B-Boy. See? Na? B-Boy, salamat gid kag maayong hapon sa imo. Salamat sa gin-share mo diri. Amo na siling ko nga i-insert ko kay timing man nga bag-o lang nagligad ang Pasko kay kung madugayan ti hindi na siya nami. Da? Dira mo man bala, dira man naton bala makitaan nga sa kaundan sang imo istorya, may ara mga hitabo sa imo kabuhi nga sa panahon sang Pasko hindi mo malipatan tub-tub subong na nga sa diin sa pag-angkon sang abyan, labi na sa mga ining mga orphan, mali ini mga ilong nga mga kabataan, madumduman na lang naton sa sumag dira, di bala may ada dira orphanage, Holy Infant. Yes. Kamusta lang kamo dira? Merry Christmas. Why nagka pa ma-share si Tita Wilma da? Sa girls' home, na diri sa Alihis, sa Home of Hope pagi dito sa may Handumanan. Ato lang na pagpangamusta kay Miss Richie Olivares, na ara na da sila, no? Mga kabataan nga mamet mo bala maistorya mo ang ilang kabuhi, may ara man nga ginabilin sang ila ginikanan, sang ila iloy or amay nga hindi masarangan nga buhion sila kay sila lang wala sila asawa, wala sila bana. Kung kaisa inang ano pa bala inang mga nailo tungod sa mga hindi mapaktan nga itabo sa aton kabuhi, ginainakop ina sang mga orphanage nga mga kabataan. Kag ginatinguhan nga mangin maayo inis lang nga kabataan, makaangkon man sa mga maayo nga palaabuton. May madumduman kita subong isa na siya ka teacher na
teacher na siya kag ara man siya gihapon na sa ara man siya gihapon dira sa my orphanage. Gwapa na sa iya, pagagwapa na sa iya. Munambal ko sa iya. But anyway, okay lang na siya, Tita Wilma. Balikan bala naton si B-Boy, lalaki si B-Boy. Nagdako si B-Boy sa ano mo. Hindi ko na kaya pangabayan bilang tawag pag i-mention ng orphanage, na. Dala siya nagdako. Nagmuklat sa hasta subong handom yung gitan ni makita man iya parents galing daw wala gid siya sa suno sa iya. Ay, oo. Kag abi mo, isa lang gid B-Boy, dugang sa nakitaan ko sa kaungdan sang imo. Ginpaambit sa amon, diri sa This Is My Life. Kag sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Kung paano mo balagin treasure, no? Ang inyo sini, pag-updanay sang imo, amiga, na? Nga si Amiel. Friend lang gid as in. Pero kung lang tawan bala naton compare natin sa mga nakaligad sa subong nga panahon na ang pag-angkon naton sang abyan nga ginatawag nga abyan nga wala gid nagkalipat sa imo, makabig na naton sila ya as manggad, di ba na? Manggad nga klase sang abyan, wala sang katumbas nga kantidad. Nadoa muna bala. Kag happy gid ko sa friend mo nga si Amiel. Kay ang iya balang handumanan nga ginbilin sa imo na bilang isa ka abyan kabay pa nga mangin successful man siya no sa iya sini career bilang isa ka singer kay silang muara na siya sa banda subong madumdumay na ito pag-init sa pandemic wala ti subong ara naman gabalik naman matamat naman buhi di bala na yes so kabalo kong happy man ikaw tungod sina kay nagakalingaw man ikaw kay subong nga Disyembre bisan paano bisan paano pareho ka mo nga nagka-income kag pareho man ka mo nga magabuligay okay lang na iya nga bisan hindi ka mo magkita ay basta may komunikasyon lang ay daw kanami lang gid sang isa ka relasyon nga bisan wala ka mo bala personal contact face to face pero ara lang may komunikasyon may means of communication ka mo nagapabilin nga maayo kag babakod ang inyo relasyon. Ang hindi ko gin makuha hindi gin bala madula sa pensar ko ang hambal ni B-Boy nga ginakalingawan nila sa tion sang Pasko nga duhan ni Amiel amo ang pag-igpat sang mga Christmas lights. Bisan wala lang daiya basta may Christmas lights. Basta magsigal lang ng Christmas lights sa pungko ko nagagatubangon. Tapos, na-mention ko naman na gani on air, di ba? Kapin pa kung lain-lain ang pag-igpat-igpat, yung may ara, iya masubo, na kung hinay-hinay, kung madasi gani, nagaupod man ang imo balitsagon, nga doon malipayon man ikaw, na do pareho bilas ang ambahan nun, nga may ara nga joyful songs, na may ara man nga praising songs, na di ba la? Mga amo sina, depende sa rhythm na paamo ka na. Pag masuwerte ikaw, B-Boy, sa gihapon padayunan ginahimo mo padayunan komunikasyon mo sa imo friend, masuwerte ikaw nga nakaangkon ikaw sang abyan pareho sa iya. Nga gina-value, ginatagaan importansya ang inyo maayo nga pag-abyanay. Alas 2:18 Action Radio Philippines Standard Time. Sa siyempre man, Tita Wilma, sa mga kauturan ba natin dira, kung may mga istorya man kamo sa kabuhi, niluyag ninyo ipaambit sa aton mga kauturan. Nga nagaupod tag sa kahapon diri sa This Is My Life. Mga istorya sang kabuhi nga makahatag man inspirasyon. Mga istorya sang kabuhi nga pwede nila makuha ang leksyon. Sitwasyon sa kabuhi nga nagaangkon kamo sang problema kinatinghuan man naton nga matagaan sa aton personal nga opinion aton man advice pwede gid isulat niyo lang ina sa papel kag ipadala diri sa This Is My Life DYEZ Action Radio Penthouse Willrose Building Burgos Luxon Streets Bacolod City. Pwede man sa aton sininga Facebook page, no? May ara kita This Is My Life page na ang account name sa aton sa This Is My Life page is Action Wilma Sugaton. Na
pwede man kamo dira makapadala sa inyong mga istorya. I-private message nyo lang. Nasa send message, click nyo lang. Dira nyo itap kag-send kay Tita Wilma. Masulod na siya sa aton sa messenger. Di mabaling pag-open ko. Ako lang na makabasa. Di ba la? Yes. Hindi gani sa personal account ko man sa Facebook. Ti kompleto. Ginaya Wilma Antupi na sugaton. Okay? Alis 2:20 na kadasig sa aton sini mga ang aton sini nga oras. Aha, ara gali. Ma'am Lani Heromiano, dira sa Buwan Kapis, mayong hapon lang dira sa imo, good PM lang kuno tawe. Siling man gani ni Ana Sinoro, siling okay, nakatulugan ko bala action titawi sang maluming mga ting. Maluming ginaiya. Salamat ma'am. Mas madamo gin nga salamat. Purya buyag kay nabuyagan. Titawi good PM monitor lang ko diri gihapon. Bisan tama kahina sang signal. Stay healthy always titawi and God bless you. Yes. Hindi lang kamo ang nagaugta sa internet connection, kundi halos kita man tanan. Di bala Ma'am Ana Sinoro, kadamo sang nagareklamo sina. Okay, sa may Tangob, may orphanage man, Tita Wilma. Oh, yes, Ma'am, Holy Family. Di ba? May ara dera. Oh, salamat gin. He. Oh, salamat gid. Okay, alas 2:21 na, relax lang dira. Kaya mabalik lang si Tita Wilma para naman sa itong horoscope. Ay, dali lang. Aragali po sa iton online si Ma'am Esquife Compuesto to Bise. Yeah. Ara sila gaupod sa iton online. Esquife Compuesto to Bise. Si Sir Armando Cabiles from Canada. Good afternoon. Merry Christmas and advance Happy New Year sa imo sir kag sa bugos mo man nga pamilya. Ay, Tito Joricel, good afternoon. Salamat man, mga anak mo da. Tugnaw da sa inyo yan, no? Yes. Wilma Inocencio Camarles dira man sa Isabela. Salamat man kag kay Inday Georgia Gargasiran. Mayong hapon, Action Wilma. Relax lang, magabalik si Tita Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager nila, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po,
ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala ito damo with mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tinignan naman amat ang nalisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamugin ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Standard Time. Padayon man siya, Tita Wilma, antes man nga itong sa ni horoscope, sa karon iyang hapon na dali lang gid ka pasiplatan tad bibling iba na ton nga mga talamyawon about dira gali sa may sitio ubos sa San Enrique, no, dira sa ara dira sa Dayday, kanday Delphine, kanday Laudel, no, salamat gid sa inyo. And of course kay Emily, kay Rosita, baw kadamo sa ila, kay Nanay Letty, kay Tayperto, Servisa, no, mayong hapon lang din sa inyo sa Cerudo family, sa Andog family, Gabino family, Camson family, salamat gid kay Manang Helen, kay Manong Joe, bakaw ko dira mayong hapon man, kag dira man sa Axe Meat Shop, baw. Mayong hapon lang, salamat gid sa padayon ninyo nga pag-upod iya diri sa Action Radio Specialist. This is my life kada hapon. Alas 2:32, Action Radio Philippine Standard Time. Ari na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope karon nga adlaw Martes, Disyembre 28 tuig 2021 kahingagaw kagida ha. Ga-monitor na siya kuno subong ha. Inday nal ni realista maayong hapon man kay Miss Annalyn Pinafiel. Thank you, kid. Kag salamat, kid. Ha? Okay, okay, Tita Wilma. Horoscope, ang una anay natin nga zodiac sign para karon nga adlaw Capricorn. Ang mga Capricorn, ang mga nataw Disyembre 22 tubtub Enero 19. Yes, Capricorn. Capricorn, sulit-sulit man. Sulit-sulit man, pabalik-balik man ang imo ma-experiensyahan nga medyo mapulupuraot ang imo sini income. Hindi ka dapat madulaan sang paglaom. Kay nga, maabot gid ang maay nga kapalaran para sa imo, kag makatibawas ka gid. Makatibawas ikaw sa kapurauton, kag matuman gid ang imo mga handom. Mga maswati mo nga mga numero, Capricorn, 44, 15, 56, kag 28. Cyan blue is your lucky color. Aquarius. Ang mga Aquarius naman Enero 20 tubtub Pebrero 18, may discomfort ka nga na batyagan sa lawas mo, do hindi mayo, ha? Abi, pakonsulta ka. Pakonsulta ka sa ginasaligan mo nga doktor para magabayan man ikaw o kung saan naka-intsyende sa imo sa sitwasyon. Hindi na pagpabuasi, hindi na pagpadugay-dugay. Ano gani? Early detection is, maayo gid para sa aton. Ha? Hindi na pagpalalaak kag amo paghulag. Maswati mo or ninyo nga mga numero Aquarius, 19, 15, 47, kag 29. Marigold yellow is your lucky color. Yes, Pisces. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20.
paisyan, mga paisyan, abaw, magabaton ikaw sa pasidungog halin sa mga associate mo sa eskwelahan. May dugang man nga income para sa imo. Pero, suno sa imo horoscope, kinahanglan halugan mo gid ang imo ikaayong lawas. Pisces, maswerte nga mga numero 12, 45, 27 kag 21. Scarlet red is your lucky color. Ikaw naman, Aries. Ang mga Aries, mga natao, Marso 21, tubtob Abril 19, sa mga singles, sa mga singles nga mga Aries, wow, magkaangkon ikaw sang panibag-o na naman nga love. Titungod sina, manumbalik ang imo kapagsik, ha? Manumbalik ang imo kapagsik, subot silingon, manumbalik man ang imo paghimakas para sa imo maayo nga palaaboton. Na naman Aries man. Hindi magpadaog sa balatyangkon, sa dason, leksyon na ina para sa imo. Masuwati mo naman nga mga numero 26, 37, 55, kag 42. Sky blue is your lucky color. Sa mga Taurus naman, mga Taurus na tao, Abril 20 to Mayo 20, abi Taurian na. Abi Mayo mga himuon, kinanglan magplano ikaw. Once ang may plano ikaw, tinguhaan mo nga matunaan anay ang mga dapat mo hibaluon. Antes mo bala i-grab down or antes mo sulungon ang kung ano man, ha? Especially kung mga issues ang kisaway na hindi ka paminsan, sulong lang tanga sulong without knowing kung ano gid ba lang kamaturan sa ulihi ang ending, mahinulsol kita. So, hinay-hinay lang. Padayon na lang ang imo man pagpaninguha para sa pamilya. Taurus, 52, 38, 16, kag 28. Pearl white is your lucky color. Yes, sir, Melili Oligo. Mayong hapon lang na sa imo sa Banis Cafe sa Barangay Tangom. Salamat kag mayong hapon. Ari na kita sa Gemini. Ang mga Gemini, mga nitao, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Very open subong ang mga Gemini sa Ilabalatyagon. Very open para sa para liwat nga ma-in love. But silingon, sa mga married, hindi na pwede ina, di ba la? Sa mga singles lang, no? Para liwat ikaw nga magpalangga, pero kinahanglan halong-halong lang. Hindi sa gilayon magsalig. Kay basi kung hinulsulan naton sa ulihi, masakit, di ba la? Maswati mo nga mga numero 32, 45, 12, 28. Dollar green is your lucky color. So, nabatihan natin na itong text naman ka zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para iya karon nga adlaw. May part 2 pa ina siya. Gani, relax lang. Bata miyaw ko nalihog tawi kay Ma'am Vanessa Star Mayo, kay Doc Matt Mayo, kay Ma'am Jinky Delagdon, kay Noel Amar, and of course kay Sir Alex Montesa. Mayong hapon lang dira. Silinga ni Ma'am Ana, ko gani action titawi na ubos ng load ko, wala gid ko ka-avail sang star sa action, kag ang SIM ko TNT, sayang balatawi, pero sige lang, just relax, hindi gid mag-ugtas. Kanami, amo naman gustuhan ko sa imo, Ma'am Ana, kay ka very positive sa imo. Relax, magabalik man si Tita Wilma pagkatapos sang dugang pagid nga mga pahanumdom. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga kasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Mang continuous rin ang nag-isaglit ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito yung medyo makaadsa ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tigpululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang
naman tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma sa pagbasa sa mga nabili naton nga mga zodiac sign para karon nga hapon. Pero dyan na ka, no? Ano sa Ma'am Elizabeth? Hindi nga Ma'am Elizabeth. Good afternoon again, Ma'am Wilms. Please greet my office mates, Eduardo Trinilla and Chona Rivera Trinilla on their 29th wedding anniversary. Wow. Thanks a lot. God bless you. Okay, Ma'am. Siling man ganin ni Ma'am Ana, wala kaso, hindi lang kuno mag-ugta sa internet. Importante buhi, enjoy and relax. Pangamuyo. Yes, ara kita dira. Okay, go lang kita. Ari na kita sa zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer naman, mga natawo Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Mga Cancer, damo sa mga palamangkutanon nga nagamgamo sa pensar ninyo. May nagagamo ba lang? May ara ba lang? Ang sabat dira inyo madiskubrihan kung ano, kung nga nagagamo ang pensar ninyo. Kag angot naman sa imo career, makaangkon ni sang break para maka-relax ka man, bisan paano, especially sa siniya nga holiday season. Bisan tagpila lang daya kaadlaw, ha? Maswati mo ninyo nga mga numero, 37, Justice Ace, 45 kag 21. Lilac or lilac violet is your lucky color. Yes, Leo, ang mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ari, may ara ka kapamilya sa abroad. Kung may ara ka kapamilya sa abroad, may kabaton ikaw. Sorpresa, halin sa ila. Pero, suno sa horoscope, ati panon, proteksyonan mo gid ang imo ikaayong lawas para nga ma-enjoy mo ang blessing nga ina. 35, 52, 22, kag 12, mga masuwat mga numero. Jade green is your lucky color. Ang mga Virgo naman, yes, Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23, ari pagin Virgo. Ano? No ginaabot ka naman? Ano ginaabot? Sorry, Virgo, So, sila sa imo horoscope, daw ginaabot ka sang hindi maayong nga dalagan sang imo panimuot karon nga adlaw, Abi, ining pulo pa mensaron mo man ang mga ginapaghambal nila nga makaengkwentro kagid sang ginapangita mo tungod sinang imo nga pagka inang wala sa lugar ba lang ang pagka-irritable, hindi ba kinanglan kung amo kagin man sina kontrola i-refine lang gamay kung amo gin man ay ang imo batasan tiduna na hindi ta na madula kundi himuon ta lang ano gani
i-refine lang naton, pahagan-haganon, kontrolon lang naton. Kay ikaw man gyapon mo butang sa ital-ital kag kahuyanan, di ba? Virgo, disiplinahan lang ang kaugalingon. 22, Justice 7, 45 kag 36, satin white is your lucky color. Ang mga Libre naman, yes, Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Sorry naman, Libra, ang imo horoscope, ha? Kinahanglan magtuon ikaw sa bag-o na naman nga abilidad or let's say bago nga klase ng trabaho, kaya nga kinahanglan mo gidina, kinahanglanon mo ina nga klase sang abilidad tungod may ara iya mat-amat nga nagapalapit nga oportunidad sa imo para nga makaangkon ikaw sang duga nga income. Dako bala nga income ba? Mas wanti mo naman nga mga numero 45, 37, 28, kag 52. Ruby red is your lucky color. Di na ta, Scorpio na kita. Sa mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Yes, Scorpio, ari ay. Amo gining halalungan. Kay suno sa imo horoscope, kinanglan halungan mo man ang imo chan, especially ang imo sulok-sulok. Ilabi na sa karon iya nga, wala iya katapusan nga kinananay. No, ang iban wala sa may ginakaon. So, kung feeling ninyo sobre na ipaambit sa wala na, halungan mo ang imo nga ikaayong lawas. Pilion mo ang imo kaunon. So, no, sa imo horoscope, Scorpio, abi mo ko nino, umpisahan mo ang ginatawag vegetarian diet para nga mangin active ang imo health, ang imo ikaayong lawas. Justice says, 24, 47, kag 10, mga masuwati mga numero. Carrot orange is your lucky color. Kaya tapusan na ito ng zodiac sign Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman ang mga mga natao, Nobyembre 21, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, kung may ginabatsyag ikaw sa lawas mo, kinahanglan, ipahibalo mo gid ina. Parang madapatan sa gilayon. Kinahanglan gid para mabulong dayon. Kag isa pa gid kun ano man mga babayton mo nga mga balita nga makapainit makagpaguba sa imong mudo, ay paamo ka na bala tita Wea, ay hindi pagsapa ka, pabay idera iya, paamo ka na, no? Kung may kinahanglan hindi kaya basta-basta magpati sa mga hinuring-huring, ina mga istorya-istorya, mga dul-dul nga istorya o si saan mo gidanay para wala bala hinulsulanay. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Yes. Kag ang imo naman nga mga masuwati nga numero 21. 52, 38 kag 9, electric blue is your lucky color. So, nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Ano to din na si Platan kainan ni Tita Wilma nga siling ko i-share ko sa inyo na hanungod ini sa Year of the Tiger, Water Tiger, ang year 2022. Diba? Hilav year. Good afternoon, Tita Web. Monitor lang kami dili. Merry Christmas lang da sa imo. Stay safe and good health always. Salamat and God bless. Hil Javier, salamat. Ay, ma'am, si Susan Rojo, kamusta na kamoderama yung hapon tawe? Merry Christmas sa staff ng ARB and Advanced Happy New Year. Patamyaw sa akong dalaga, Christian Rojo Torindon, nagapanagtag food pack sa binalbagan kasi tanan nga ONBTB Warriors. Padayon lang, no? Siling ni Ma'am C, no? Padayon lang sa pagbuli. God bless everyone, tita. Yes, ma'am. Ako agree ko da, no? Ara si Ma'am si Susan Rojas sa Kingdom of Saudi Arabia. Ma'am, good morning. Stay safe, man. As long as may mabulig ang inyo grupo, pasalamatan gini na sa mga apektado sa bagyo, especially dito sa inyo lugar sa Binalbagan. Salamat gini, Wilma, sa pagbasa greetings. God bless and more power. No problem, Sir Melili, no? Okay, thank you, kid. Okay, dali gid lang kay gamay man lang ni, no? Gamay lang gid ni. Jutay nga hibalo para sa mga natao sa Year of the Tiger. Ang mga maswerte nga bagay para sa mga natao sa
Year of the Tiger. Di ba lagi mention ko ito kahapon? Ang pila sa mga natao sa Year of the Tiger, let's say, inibit 2022, swerte na nila from February 1 to January 21, 2023. Ang na mga natao 2010, ang mga natao pagin 1998, 1986, 1974, 1962, 1950, 1938, and 1926. Ari mga maswerte nga bagay sa inyo ay, ari ho, na maswerte ninyo nga numero for the year 2022 na number 1, number 3, and number 4. Kag ang mga numero nga may ara na nga naga-contain sila, nagaunod sina. Pareho sang 13, 1, 3, kag 4 to 3 na. Ano mga lucky numbers, lucky colors ninyo for the year 2022? Ang mga tigers, blue, gray, and orange. Mga lucky flowers ninyo is yellow lily kag cineraria. Cute na wala cineraria, gagmay lang na nga do. Gagmay na nga mga, di ba? Kag ang inyo maswerte man nga direction is north kag south. Sidlangan, aminahan, kag nabagatman. East, north, and south. Pila lang ina. Pero, abi ninyo, mga natao sa Year of the Tiger, ay ano ang mga hindi ninyo maswerte nga mga numero? 6, 7, and 8. Dahil ikawan nyo ng 6, 7, and 8. Or ang combination sina, or mga numero nga may ara sina, nga may ara 6, 7, and 8 na. Let's say 67 or 87. Kaya hindi nyo maswerte nga color, no? Ang lucky color ninyo is brown. Okay? So, pila lang na Tita Wilma sa itong sinima share sa inyo. Matamaton na every afternoon before New Year. Okay? Alas 2:56 na, Action Radio Philippine Standard Time. Op din ninyo si Tita Wilma sa itong padayon nga pagpangamuyo sa Oratio Imperata batok sa COVID-19. Oratio Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang among pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasong sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion, sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman.
o mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Impunto las 3, Action Radio Philippine Standard Time. Ang adunay na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Mati, salamat din sa pag-upod karon nga adlaw Martes, Disyembre 28 tuig 2021 sa This Is My Life. 4 na lang kadlaw, bagong tuig na, so preparar ang tanan. Antes man si Tito Wilma magpaalam mga ito na mabiling ni Bible verse of the day, halin sa 1 John chapter 4 verse 11. Beloved, if God so loved us, we ought also to love one another. Salamat sa liwat, mayong hapon, so standby sa may tahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,